Para sa mga balita sa buong adlaw. Parol lighting ceremony ginhiwat. Ang ginahulat-hulat sa tanan nga pagpasanag sang rainbow parols sa mayor nga dalanon sa Iloilo City nag-abot na. Subong nga gabi ginatagan na sang kabuhi kay ginpaigpat ang mga rainbow Christmas parols nga napakabit sa streetlight sa Diversion Road, Aquino Avenue. Nagpakita man sang creativity sang mga Ilonggo ang gin-showcase nga obra maestra parols sa nagkalain-lain nga barangay sa syudad sang Iloilo. Target sa Philippine Chamber of Commerce and Industry nga mapakabit sa 2,000 parols sa Iloilo City. Ang rainbow parols ginhimo sa mga persons deprived of liberty sa Bureau of Jail Management and Penology o Haro bilang pangabuhian. Palawigan tubtob sa Iloilo International Airport ang pagbutang sa mga parols bilang dugang nga atraksyon. Magalawig tubtob Pebrero sa masunod nga tuig ang pagpakabit sa mga parols sa syudad kag kaipin nga mga banwa. Gani mga kapian, ano pa ang nahulat sa tanan? Bisitaw na ang syudad para inyo man makitaan ang katahom sa mga rainbow parols. Half-cup rice option sa mga kalanaan. Mga kalanaan sa syudad sang Iloilo wala problema sa pagserbe sang half-cup rice. Sa tuyo nga ma-minimize ang pagkausik sa pagkaon, ginkabuhi karon sa Congress ang bill nga ginfile ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang siya senador pa. Ang gindraft nga layi magahatag penalty sa mga hindi magsunod kag hindi magserbe sang half-cup rice sa ilang customer. Pwede multahan sang 20,000 to 100,000 ang restaurants, eateries kagiban pa nga kalan-an. Diri sa palibot sang syudad, aton na istorya kag natukiban nga normal na sa mga karinderya nga magserbe sang half-cup rice tungod madamo sa mga Ilonggo ang naga-request. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.